Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parte sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Lalik por Om. Echoes. Na. No? Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka pag gusto ka. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, makahang nga presko nga makahoy. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa katamtaman nga panahon. Ang temperatura nga para siya is between 60 to 80 degrees Fahrenheit o kung 16 to 27 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have bergamot, lemon, kag citron. Bahaw sa top notes, tatlo kalain-lain nga citrus. Kag for the mid, we have juniper, cardamom, violet leaf, nutmeg, Brazilian rosewood, kag mace. Ang cardamom, nutmeg, kag mace katag siyang pagkakahang. Tapos may juniper kag Brazilian rosewood nga dumakahoy kung simutan. Kag may violet leaf, amo nang gahatag sing iya nga pagkapresko nga hamot. Kag for the base, we have sequoia, vetiver, benzoin, leather, amyris, kag musk. Bahaw may sequoia siya. Ang sequoia, makita mo na siya diri sa California. Nakudako na siya nga kahoy no do higante na pwede gali himoon para sa pahamot, no? Tapos may sa benzoin nga do vanilla nga mainit kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa dason naman, bye-bye!